Sa Bacolod City, mag-asawa ang ginakabig high-value target na kuhaan sa masobra 800,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Yaring balita nga itong gintutukan. Anay domestic helper sa Abu Dhabi si Regina Hamantok, 32 anyos. Suno sa Iloy, ang sinuptan sini ang ginagamit sa negosyo nga tubigan. Layo sa ginapasuni operasyon sini sa droga. Nakibut malang kuya gani nga amuna. Kay kakadto man na sila sa amon adlaw-adlaw. Kay ga-deliver na sila tubi sa amon mo. Dakop inikaupo ng bana nga si Randy, 37 anyos, sa Gold Crest Subdivision sa Barangay Bata, pinaagi sa search warrant kagin pangunahan sang PDEA. Ti ilaman lang na alibay kay ti ang OFW bas isang last 5 years pa to wala ta kabalo kung saan siya naglast nga nagsakay kag jobless man sila sa pagdakop naton sila kag sa pag ano naton halin pa na sila sa barangay 2 pa sila star. Kapin 820,000 pesos yung suspected shabu ang nakuha sa mag-asawa nga madugay na ginamonitor sa PDEA sa ila illegal nga transaksyon. Hindi gid kuya ka ano sina kayo nang nasa nabalaan kuya wala gina sila yaga ano ya. Bisan pamakutola nila yang katupad nila. Apang sunod sa PDEA, aktibo ang duha sa ila illegal nga negosyo. Ginahikot ng papeles sa gunmapasaka ang kaso batok sa mag-asawa. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. One Western Visayas.